qualified man ka maging Defense Secretary. So sa nasilig ko na, no, I think maayo ina nga appointment, no, pala binagin para sa aton sa education sector. Okay. But personally, I know nga kilala mo gid man si Senator Angara on his background kag sa iyas ni expertise. Anong gina-expect nyo nga ma-deliver sang senador ang luyag sa mga sectors o kontalan nga mga stakeholders sa idalom sa departamento? Action Hotline! Alas 8:17 na Action Radio Philippine Standard Time. Malikanta si Kong Dino Dugadugay. No kay ang nakita siguro sa presidente kay ang tuod sina actually si Kong Kiko Benitez sa ikatlong nga distrito, daw ay man siyang primero nagwa ang ngalan niya sa mga listings. Ganaw mo gina-expect kag target or daw nominee, daw ginapilian, pati damo sa mga nag-support mo. Ugaling lang kay may mga nakita siguro, advantage kag nakita man ni President PBM. Number one sa mga requirements na kung nga ang magapili siya sa isa kataong butang na sa pisto. Ang tao nga makasarang kag makabulig sa iya departamento sang edukasyon ini mo. Kung sorry gid na uto ng aton linya, you were saying kay na? Okay, no. Highly capable man si Senator Sani, no. Si Senator Sani is also a member of EDCOM 2, no. Di ka makita kung ano man ang iya experience, no, bilang chairman sa Committee on Finance sa Senate, no, naging three-term congressman man. So I think highly capable no, to lead probably the biggest and the most important bureaucracy sa atong gobyerno, Department of Education. And hopefully ma-deliver niya no ang para sa kaiwan gid nga ma-uplift o kung magataas man ang standards ng education sa pungsod. I think amo nang gina-expect sa kanya, no. So of course handom na nato, no, those are very big shoes to fill, no, but saras rin na kung suporta lang of course siguro halos focus na progresya, no, suporta siya sa handom na patugman nato ang pag-angat man sa atong sektor sa edukasyon. Anyway, naka-decide na ba ng aton presidente and hopefully ang consultation, ang pagpanaogid sa idalom ni Defense Secretary Senator Angara, amo ginagurong kinanglanon para nga mabalaan na gid sa mga common mga teachers kung anong needed sa edukasyon naton Congressman. That is correct, no. I think why na, no, kung tanang indicators, no, ara nakita sa idalom, no, sa as compared to our siya neighbors, no, sa pagkabilugan ang pagkabilugan halos and nakita. So I'm pretty sure si Sani, no, of course ako yung personal, no, si Sani ginakalipay man nato kay si Sani is also a very good friend of mine. Nagsuporta man sa Quito Distrito halin pagpungko nato. Very good. So you are personally mga good friend mo gid sa iya. And I know nga kung anong mga luyag dira kag dalon sa mga teachers naton and other nga mga stakeholders makalabot gid mismo directly sa aton DepEd Secretary. Kung kaya natin maistorya si Sani, no, wala problema. Actually, halin pagpungko natin every year, no, wala kina-miss out, no, si Senator Sani, no, nag-bulig sa atin. That's why ako yung kumakabisita ko sa Senate doon sa kita point pa na nagalabay kita sa opisina niya. Yes. Anyway, sundo na to ni ko nga kay kabay pa ining matatag nga ginbayaan ni ginbilin ni Vice President Sara Duterte kung ano pa dira ang mga pag-implement siya ni kag paano pagipasan yung gonsang atong tiglikom amo ng aton mga balantayan. Ari ka naman lang kung isalot ko lang ni kumusta na to kabot ng mga bisita gin-invite mo partiya sa Kuaneo sa may Fall Army Worm. Okay, kami subong mobile kami going to Sitio Carmen sa Barangay Carabalan. Pagkaton area. Upod na kami subong lima sila ka aton nga mga nagbisita subong para magbulig sa aton sa Army War Front nato.
Okay. So, ara gid sila sa mga lima on board sa imo traveling kamo himamaylan sa Karabalan. That is correct, no? Dali kami sa Payao area, sa Okay. sa Karabalan. So, bali anong ekspektaron? Ano matabo dira kung nga himuon nila today? At of course, number one, no, gusto sila maglantaw sa actual nga condition dito. Okay. O, then ang validation nila dito sa kung ano gimaning army war. And of course, thereafter, no, we hope to arrive at protocol sa mga pesticide o naton. Aha. Okay. So, makaka-expect kita nga within today, may ara sila sa recommendation ng iyang pagwa kung anong sarang tamay mo nga mga tap na ini. Pero sige pagyapon kong nagalapad pang kalitan sinisubong. Well, I think, sige pa nga di sa ato, no? Gagating kasubo na low nagdapunta sa ibang lugar outside of the 5th district, no? And then, of course, buwas, no? Actually, buwas, may ara kita gina-organize ng farmers forum na para nga guro explicar ang bukos na, no? Para makita nila kung ano ang narakwa, hindi ka dapat na fotograho. Okay. Kung di na lang ko mag-awat mo, ay nung kinanglanon nyo na kag dira nga signal sa Karabalan do may mga problema dira kag daw dead spot. Please keep us posted kung ano giman ang mga results ni for the public to know, kag especially sa mga mangunguma naton anong matugon mo sa ila sa Quinto Distrito kong. Well, we hope, no, sa nasilig ko na ginagdan natin. Hindi kinapasalamatan natin ang pagkarin nila, no, in spite of the very short notice, no. We hope na we will be able to help out sa atong farmers. Kapalo kita bukos ka problema, no, kaga pakos pa ni kara natin tanan sa pag-abot nila diri ka magpangitaan natin solusyon. Okay. So on that note, Congressman Attorney Dino Yulo, salamat gid halong kadira. Madamo mga salamat Action Art ng tanang ating pagpapimay ang kastanan. Amo na, simple lang, brief